Kamo? Oo, kamo. Wala na sang iban. Kamo nga nagpautang, kamo nga naghatag sang masakit sa mga manugutang. Pero antes natin pag-istorya ng masakit sa mga manugutang. Manamyawan na kita. SK Federation sang La Carlota City. Ila binagid sa ilang president nga si Josela Therese Halandoni. Mayong adlaw sa inyo. Kagtani ka mo naman ang ara sa maayong kahimtangan. Kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw. Nagpagpaday nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Nabatian ninyo sang insakto. Kamo ang balasolon. Kamo nga nagpautang, kamo naghatag sang masakit sa mga manugutang. Kamo kasi nisang nanamian. Amo ning inyo nga hampang kay kadamo sa aton sang nagpautang. Kag kadamo man sang kabalan nga asa subong wala nagbayad sang ilang nga kautangan. Gani isa-isahon ta ang masakit sang mga manugutang. Una nga sakit, gakabulag. Gakabulag o kon gapabulag-bulag. Kung kami magsugat anay, kami magkit anay, daw hindi kami kilalahay. Lala pa sa bulag, kaya ilang nga mata nagamira-mira sa muta. Pag sure die. Ikaduha nga sakit, gakabungol. Gakabungol o kon gapabungol-bungol. Kon ako nasukton, akon tawgan, hindi ma-receive ang akon call. Poros missed calls. Kon makita sa tindahan, singgitan, tawgon, hindi ka bati sang akon syagitan sang iya nga ngalan. Mas lala pa sa bungol. Kay nagakaradid ang totole sa iyang dalonggan. Pag sure die. Ikatatlo nga sakit, gaka-stiff neck. Gaka-stiff neck o kon hindi kaliso ang liog kon kami magsugat anay. Grabing likaw. Anong matyagan mo sa akon? Carriers ang virus die? Kon lisoon ko ng imong liog nga daw may stiff neck? Pag sure die. Ikaapat nga sakit, gaka-high blood. Gaka-high blood o kon gasaka ang alta presyon kon akon sukton. Nanukot lang ko sa akon kwarta. Ikaw pang maisog. Ikaw pang mangakig. Isa ka dekada na inang utang ni mo nga wala na bayad. Nanukot lang ko. Akig-akig. Ay kung pinainom ta sang pulo ka tablita, sang bulong sa hypertension. Pag sure die. Ikalima nga sakit, gaka-amnesia. Amnesia o kon gakalipat na gid sila. Bulan-bulan, remind ta ka sang imong kautangan. Kon makaporma, daw tag-iya sang kumpanya, anay sa utang, may amnesia. Kung ibonggo ta ka sa pader, makadumdum ka sang inutangan mo. Gani, pasensya na, kaya hindi na ako magpautang pa. Concerned lang ko sa health ninyo ya. Kaya kung ano pang malain ang matabo sa inyo, ako pang mabasulan, kung mapatay ka mo ya. Touch by touch, you're my all-time lover. Hello? Hello? Ako ni, nalipat ka na? Ako ni, ang ginutangan ni mo, sang may kinahanglan ka. Pero subong, ginkalimtan mo na kuya. Pero ako, wala ga kalipat, kay ng kwarta, sinuptan ko, hindi kay pinulutan ko.